Mga puso, malubog nga tubig, ginareklamo sa pila ka residente sa Bacolod City. Kabangdanan sinina tumod na sa water distributor. Yaring balita nga itong gintutukan. Nagapulaw na sa pagpatubod, nagaantos pa sang baho kag malubog nga tubig si Nanay Roselia. Daw ga yelo. Uy, kung nagagamit ga kami gamit sang tubig pagtigang. Hindi mo surdaan kami kung sila nga tinaw ang gagwa sang tubig. Ini man ang reklamo ni Nanay Lydia. Damo sa kwan ang linugdang lang daw lumot-lumot. Damo nga kwan. Tapos, Nasundaw tuktok. kilala sila sa mga konsumidor nga nagaantos bukod sa hindi maayo ang kalidad sang tubig nga ginasupply sa water suppliers sang syudad. Suno sa General Manager sa Masiwa, ang kabagdanan sini among gipatigayong na valving activities. Ginaako na siya naton ang natabo na ang nagturbid, nagtamo na ang tubig natin subong, nakawalambot na kita 108 million liters a day. Matagaan na sa tubig ang mga wala sa tubig. Nag-open kita valve, tawag na nila nag-valving kita. Agud nga masudlan, mostly ang saramilo, dekada na wala na open damo yung mga sediments na dito na nagtipon, kag nag-flush out. Nagpasalig kay LGU nga tutukan na reklamo sa mga residente kag magapakigangod sa Basiwa. Apang ang pila ka mga residente sa barangay Sumag, hindi na kuno makahulat pa. Ang iban, nagdesisyon na lang magpautod sang kontador sa tubig. Ipa-cut off na lang. Kay wala na gid until sa time nga wala na gid nagtubod. Mahamo na lang kami may tubig kami nga amon gid kag ma-maintain namon ang amon nga kinalanon. Do halos wala kay nang nagpatasok na gid lang kay halin ti diri. May mga bomba na ganing ang tubig hindi nami. Opod, Quirino Casidio, Adrian Pretos, One Western Visayas.